ali siya nga nagpadala sang mensahe diri sa Aksyon Radyo Bacolod na may luyag sa tani palambot no nga complaint maka-aksyon. May kaangtanan ini sa problema dira nila sa area sang Sitio Golf, Barangay Ginhalaran sa may Silay City. Da kuno sa baybayon mga kaaksyon no nga do hindi kuno patas ining paggamit dira no sa mga natural resources. Pod naton sining hapon sa piyakalinya si Ma'am Josephine Rosario. Mao ni mga kaaksyon isa sa residente dira sa may Sitio Golf, Barangay Ginhalaran. Ma'am, good afternoon sa Aksyon John Diaz diri sa Aksyon Radio Bacolod. Mayong hapon, sir. Ma'am, thank you gid no sa imo diri nga time naging share sa amon sining hapon. Pero gusto lang namon kay nagpadala diri sa mensahe sa amon sa Aksyon Radio. Ngara ka ba daw no concern ano man ang paggamit sang baybay, anong problema dala ang inyo luyag ipalambot, ma'am? Ang, di ba, ang baybay din na namon, sir. Nang isang 2010, pag-abot ko di, hari pa na din, okay pa na din panginasana namon. Tapos, iya ginidisang kabilugan sa golf panginasa namon. Tapos, subong, nayawa na kami di sir, kabisan pagpangwa na mausunod-anon, bisan dawat, ginasaway kami nila, kaya ang baybay din. Nang puro-puro na may kag-iyak, sir. Ginhimo nila kulturan. Ginhimo nila ano? Ginhimo kulturan. Kulturan sang ano na iyak ano nga Sa punaw, sir. ginhimo na kulturan kapunaw kumbaga nag-obra sila do mga punong-punong. Oo, sir. Tapos, ang mga bato, di ba na sir nga naglakta, di sir, ginatubuan sang green shell. Paglantaw na nila, sir nga may mga green shell nga gatubo, nga gagmay, ginahakot nila na sir kagibutang sa ilang mga kulturan. Okay. Ma'am, buot silingon, ara gid ka mo gi-start sa kilid sang baybay malapit. Oo, sir. Tapos, amon sa ang baybay kung wala kami kwarta, isa bakal sudan. Bali ano nyo nga ano nga palangaboyan, panagat gid. May kaming hasama amon niya sir So kumbaga ara na kamo di sa shoreline sa kilid ang baybay. Panginhas na kamo da. So ang sitwasyon sa 2010, ma'am, sa unay bukas pa ng baybay bisan sin ulang manginhas amo sina. Oo, sir, open gid sir, labot pa di gani ang iban gani nga para gani sa panginhas. Subong, ang inyong ginasiling, nakita ko sa picture nga ginpadala diri sa Aksyon Radyo Bacolod, nga may ara na kulturan, but siguro may mga gintukod na gidya nga mga kabayan, nga dogin butanganan nila punong-punong. Oo, sir. Mga pila na kabilog, ma'am, ang nagaangkon dra? Nang pila ni sila di kabilog puno. Pero ang hindi sila ang iba ni sir. Nung sa inilang gid sila ulang gid sila sugod sang culture nila. Sir, kay tungod bala sir nga hindi nagid sila bala sir makapanguha man. Magsunod na lang sila sir kay para may kuhaan man sila pang sudan sir. Ti damo na nada sila garaya, subong. Oo sir, damo na din sila. Mga pila na kabilog ayhan. May pulo na? Sobra? Ba't sila di kabilog man sila na da isla mga duro sila mga utang tabi mga kinsing ibutang ko bisan mga pulo di Mga pulo estimate ninyo nga taga panag-iya sa mga kahon-kahon ngay na. Oo, pero sakto bilog na panginhasan. Kumbaga hindi na kamo makalusot, why na gid lugar para makapanginhas kamo? Makapanguha kami disud anon sir sa kilid da lang gid sir tapos ang makalabay kami da sa ilang nga kulturan sir makakuha ko da sir kinhas anang ning dawat na mala sir haw. Ginasaway ni nila dayon nga hindi kamo da kay amo na da ako sir nagsabat di ko sir ya habal ko ya ay amo lang niya sud niya dawat na lang gid panguha namon nga ang magkatangakig kamo. Inang baybay may nagapanag-iya na, ma'am. Do pa rin resort property. May nagapanag-iya na da wala. Wala sir. Ang ginaistaran nyo kay sino na, ma'am? Gobyerno na. Oo, guro. Di siya nagka-gobyerno sir. Kay ano man din sakop man sa golf mong laran bala siraw. Oo, wala private owner kumbaga. Oo. Ang hison ang paran din nabon duta din hison. Pero sa baybay wala na yung sakop. Wala man Oo. Ma'am, napalambot yun na nga concern sa barangay. Public. Ma'am, hello, Ma'am Josephine. Hello, sir. Ano yun, no? Ma'am Josephine Nagyapo, no? Oo. Ma'am, mangkot ako, napalambot yun na nga concern sa barangay.
Wala balas sir, kay nahadlok man bila yung iban balas sir magsabarangay sir, mga ano sa barangay nahadlok man ang iban di kay ginaano na lang sila balas sir, hadlok na lang balas sila na makontrakan sir now. Okay. So meaning ang barangay sinidri wala na kabalo, of course wala man sila aksyon nga na nahimo. Ano man ang gusto nyo lang ipalambot nga mensahe bisan sa local government kay Mayor Judith Gallego or sa mga concerned ma'am nga pwede makabulig sa inyo? Anong gusto nyo nga ipalambot sa ila ma'am? Good afternoon sir, ako isa ko ka-concern citizen diri sa amon sitio sir. Oo. Nang gusto ko lang tan ipalabot sa mga may kulturan de nga tani nang hindi man sila pala magdinalok sa pareho nila. Sige, try na to, no? Actually, gina-try na mo nga manambot si Mayor Judith, pero on meeting pa siya. Pero balikan ta ni i-follow up ta ni kung anong mahimo sang syudad, no? Sang silay, para kay at least mabatian man naton kung balain man nagapanagya legal o kung hindi, kung pwede na nga magpatukod anda sila kag para man sa tanan, no? Ang baybayon dira. Pero siya, Ma'am Josephine, thank you gid sa time nga gin-share mo diri. Gina-try namon pero not available pa ang linya so far ni Mayor Judith Gallego. Pero pagkabalo ko kay nara sa meeting, but for sure, tagan niya na sa action. Do bagong kapitan no? Oo. Si Opaw? Oo, si July Opaw. Si July Opaw. No, sige, try to lang, no? Kung nabase karon na sa Placa News and Public Affairs Program sa Action Radio. Ma'am Josephine, pila na ka edad mo? 48 sir. Pila ka na ka tuig daga star? 2013 ako di sir kay 13 ako tatuig di kay 2010 ko nag-abot. Okay, sige. Ma'am Josephine, thank you so much gid sa time nga gin-share mo diri sa amon. Oh, thank you man sir. Good afternoon, good afternoon. Action Reports. Afternoon